Sa number 2, ang sinilama nga mga ash emission kag minor explosive eruption sang Bulkan Kanlaon kasubong mga pasakalye sa pagpadulong sa major eruption. Inisunod sa kay Maria Antonia Bornas, ang Chief sang Volcano Monitoring and Eruption Division Prediction sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa interview sang DigiCast Negros. Mahimo suno kay Bornas nga ang pagbuga magatuga sang lava eruption ukon ang highly explosive worst-case eruption. Sa Abril 16 nga monitoring report, baka duha ka beses nga nagbuga sang abo ang Bulkan Kanlaon kag ining naglawig humalin 20 tubtob 70 minutos. May 16 ka volcanic earthquakes nga nagalakip sang volcanic tremors nga naglawig sang 34 tubtob 42 minutos ang na-record man. Sa Abril 15, 1,078 katonelada ang sulfur dioxide flux. 200 meters naman ang kataason sang plume. Sang Lunes, nagbuga man sang abo ang Bulkan Kanlaon na naglawig sa masobra sa 7 ka oras suno sa Phivolcs. Ining nagresulta sa light nga ashfall sa Bago kag La Carlota City. Ini tanan suno kay Bornas kabahin sa development padulong sa main eruptive period. Ing nauna nga tion suno kay Bornas nga ila na eksperyensyahan ang kasubong activity sa Bulkan Kanlaon kag wala ini sa ilang historical documents. Ang unrest sa Bulkan Kanlaon mahimo nga magalawig antes ini mag-culminate. Gani ang ilang rekomendasyon nga magpabilin ang mga residente sa gwa sang 6 kilometer danger zone. But again, there is a lot of danger from this volcano, and it's very difficult to predict an eruption with sufficient lead time for them to be warned and evacuate if they are within 6 kilometers. So it's really better to stay away from the 6-kilometer area. It's further on despite the very short periods of time with unrest, much shorter than the longer periods that there is nothing and that they have actually to endure in the evacuation center. The next eruption could be potentially larger and potentially produce larger hazards that can actually harm them.